From the book of Mrs. Ellen White, Education 271, it says, "With such an army of workers as our youth, rightly trained, might furnish how soon the message of a crucified, risen, and soon coming Savior might be carried to the whole world." In Messages to Young People, page 7, paragraph 2, "The Lord has appointed the youth to be His helping hand." Straight from the Hope Channel Studio, I am JM. And I am Kath. And we are so glad to have you join us tonight. And to all our kapaglaums all over Central Philippine Union Conference, maayong gabi mga kaigsuunan dira sa Central Visayan Conference, East Visayan Conference, and Negros Secure Mission. Magandang gabi ma sa mga kapatid natin dyan sa Romblon Mission at maupay nga kagabihon na inyo tanan sa mga kabugtuan natin sa Summer Mission. Maayong gabi sa inyo nga tanan halin sa Negros Occidental Conference and West Visayan Conference. Yes, mga kapaglaom, we are in the last two topics of our Youth Evangelism Series, and tonight, you are all invited to give God the strength of our youth that through the exercises of our powers, through keen thought and vigorous action, we may bring glory to Him, salvation, and unlimited hope to our fellow men. Face up, young people! There's hope to make a new start. Good evening, everyone. Tonight, we will be talking about rest. Psalms 4 verse 8 says, "I will both lay me down in peace and sleep, for Thou, Lord, only makest me dwell in safety." The modern world strives to make labor-saving devices to provide recreation and entertainment and to increase speed and efficiency in doing work. So, why aren't we rested? Why are we weary and stressed? Back in the eras where we consider primitive, people have no such resources. Folks worked very hard, and when the light of the day waned, they went to bed. Today, the activities often start before the sky brightens and continues long after the last ray of sunshine has disappeared. Our minds and bodies operate on a fairly constant 24-hour rhythm called the circadian rhythm, with alternating periods of arousal and sleep. Much is known regarding sleep cycles and the factors including natural body chemistry that regulate sleep. We know that sleep is necessary, but still do not know exactly why. Yes, it allows the body time and quiet to repair itself, but there is so much more to it than that. There are two types of sleep, the non-rapid eye movement and the rapid eye movement. The non-rapid eye movement is deeper than the non-rapid eye movement. Dreams occur during REM sleep, and during REM, a person goes into complete muscle relaxation that may lead to increased restoration of muscle tissues. Blood flow and temperature in the brain increases also during the REM cycle of sleep. Sleep deprivation causes memory loss, emotional instability, and affects one's analytical abilities, perception, motivation, and motor control. Lack of sleep also impairs our immune system and our ability to learn, as well as our creativity and productivity. Resting is also important. Your normal waking thinking wave is the beta wave, which looks short and spiky. During rest, when a person lies still, closes their eyes, and stills their mind, the EEG, or electroencephalogram testing, indicates that their brains go into an alpha wave pattern. Alpha waves are flowing and synchronous. Rest appears to invigorate the mind and make the brain more able to function optimally. So, what are some ways that you can get better sleep? 1. No late suppers. Since our metabolism slows down at night, food tends to digest very slowly, and one gets the sensation of food just sitting there, which is exactly what it's doing. The body must send blood to our stomach to facilitate digestion, pulling blood away from the brain, which virtually needs it for sleep processing.
The evening meal should then be light and eaten right several hours before bedtime. Next, try to get 8 hours of sleep each night and exercise regularly. Also, avoid the use of alcohol and drugs because although they can sometimes make you drowsy, they actually reduce or eliminate important REM sleep. Keep your bedroom dark and free from stimuli. Absolutely no television watching in bed. Practice breathing deeply and taper to smooth, regular respirations. And eliminate caffeine from your diet and keep to a regular bedtime. Exposing yourself to sunlight will also keep your circadian rhythm in track. Many of us are not getting enough sleep even though it is necessary to health, as is nutrition and water. Remember, many disorders both physically and mentally can be attributed to sleep deprivation. Thus, we must relearn to give our bodies and minds the rest needed for healing. May God bless us all. Good evening. Order and provide.
Maayo nga gabi sa aton tanan nga mga kapaglaom, sa tanan nga mga nagatan-aw sa biloga kaumhan sang Panay kag Gimaras, sa aton mga kapaglaom nga nagapamati sa aton Hope Radio dira sa Sibalom sa Antique, sa San Jose, sa aton mga kaabyanan nga nagapamati dira sa Ibisan, Capiz, no, sa probinsya sang Capiz, sa Aklan, sa Antique, sa Iloilo, sa aton mga manugpangabudlay, sa aton mga pamatan-on kag sa Gimaras man, sa inyo tanan amon gid ginapaabot ang amon nga pagpanamyaw, mainito nga pagpanamyaw kag ang amon man pag salamat sa inyo padayon nga pagtan-aw, pagsubaybay, paglike kag pagshare sining aton programa nga nagapadayon kada gabi ni kong mga kapaglaom. And tonight we are so excited again to delve into one very interesting topic. Apang sa hindi pa kita magpadayon, I would like to invite you to join us as we seek the Lord in prayer. Gracious Father, our loving Lord, salamat Ginoo sang kahigayunan nga kami subong maka-pause kag makapamalandong naman sang isa ka importante nga topiko nga amon ginakinahanglan o Lord para sa amon kabuhi. Pakig-upod ka sa amon Ginoo sa sininga mga tinion sa ngalan kag gahom ni Ginoo Jesus. Amen. Saliwat amon kamo ginapasalamatan, no? Hinigong mga kapaglaom sa inyong padayon nga pagsubaybay. Na-notice ninyo nga pila kagabi we talk about paano kita makalikaw sang depression, paano naton madaog ang depression, paano na kita mag-deal sang addiction, no? Paano naton ang pag-deal sang ginatawatong sense of guilt and traumas nga nagakatabo sa aton kabuhi, no? Ang mga malaway kang hindi naton malipatan nga mga panghitabo sa aton kabuhi. And many of us, no, have wish, naghahandom that we can actually have a fresh start again. Naghahandom kita nga kung pwede lang tani, makalimtan ang tanan kag magsugod sang bag-o nga kabuhi. I'd like to tell you tonight, my dear mga kapaglaom, that there is actually a hope that we can make a new start. Now, there is hope because we can make a new start. Bisan ano pa kamalaw ay ang nagligad, bisan ano pa kabudlay sa nagligad, bisan ano ka cruel pa sa nagligad, we have actually hope because we can make a new start. Okay, makasugod kita liwat. Now, sa gwa dito, no, sa isa sa ancient nga syudad, no, sang Pompeii, may isa ka painting nga nalaragway kay nasulat na nakapinta dito. Ang isa ka babae nga nagabu-bu o kung nagawisik-wisik sang tubig actually, it was actually a picture depicting, no, of a priestess nga naghimo sang seremonya sa pag-welcome sang isa ka babae pagkadto sa isa ka misteryoso nga religion. No, gintawag ato actually the Villa of Mysteries kay amo ni actually ang ila ginadepict amo ang pag-initiate sang isa ka seremonya sang isa ka babae nga gina-welcome into the mysteries of religion of Dionysius, the wine god of the Greek mythology, no? Kita dito nga iya actually nga gina perform ang isa ka pag sprinkle o kung isa ka pag wisik-wisik, no? Ang practice actually sang balaan nga tubig, no, nga naga tinlo sa kalag, you can trace this back actually to the ancient mysteries of Babylon. Ang mga bag-o na bata nga mga babae ginabautismuhan agod nga mangin kabahin sila sang mystery religion, no? So, ang pagsulod into the mysteries of Mithra, Isis, kag madamo nga iban pa nga mga pagan religions, nagagamit actually sang tubig bilang simbolo. Ang common actually nga form sang bautismo, amo ang pagwisik-wisik, which had been blessed by a pagan priest and or priestess onto the head of a young baby. Amo na iya ginahimo. Kag ang Bible, hindi kong mamakabyanan, nagsiling nga si Kristo man ginbautisuhan dito sa suba sang Jordan. Alright? So, si Kristo actually 30 anyos, nagkadto siya sa iya pakaisa nga si Juan dito sa Jordan River, agud nga siya pagabautismuhan. Madamo ang mga nagatanaw kag siya ginbautismuhan, kag may tingog sa langit actually nga ilan nabatian, no? Pagkatapos nga si Kristo actually gintugmawan. Na hinigog mga kapaglaom, sang si Kristo actually nagsunod, no? Sa ang pamangkot hinigog mga kabiyanan nga si Kristo bala nagasunod lang sa kostumbre sang sadtuanay nga mga practices sang pagano nga reliyon or ang iya bautismo lain. Ang iya bala bautismo kabahin ini sang katumanan sang saad. Oh? Or importante bala ang water baptism?
No? Nga aman sa madamo ang mga iglesia, madamo man ang ila pamaagi, no? Sang pagbautismo. Importante gid bala ini? Does it really matter hinigong mga kapaglaom? Sa subong nga gabi aton ina pagatun-an. So, ang una nga pamangkot nga aton pagasabton amo ini. Ano ka importante ang bautismo? Ang Marcos 16:16 nagsiling, ang nagatuo kag nabautisuhan maluwas apang ang wala nagatuo tagodilian. So, ano ka importante? Hinigog mga kapaglaom, ang nagatuo kag nabautisuhan maluwas. So, aton makit-an diri nga suno kay Kristo ang tanan nga mga Kristuhanon kinahanglan magatuo kag indi lamang magatuo kundi nga kinahanglan sila ano mabautismuhan man. You would notice nga sa Bible ang bautismo na mention 100 times sa Biblia kag ginpakita ini kun imo basahon ang Juan 3 versikulo 5 nga ini actually prerequisite. Si Nicodemus, isa ka panahon sina, nagkanto kay Ginoong si Kristo, kag namangkot, Ginoong Diyos, siling niya, Master, I want, no? Gusto siya nga magkanto sa langit, kag ginsabat siya sang Ginoo, no? Ginsabat siya sang Ginoo nga, unless you will be born again. Unless you will be born again in water and in spirit, then you cannot enter the kingdom of heaven. So, importante hinigugma nga mga kapaglaom nga kita mabautismuhan. Hindi lamang kita nagtuo, but all Christians kinahanglan mabautisuhan. In the case of in fact, si Ginoong si Kristo natugmawan para nga mangin ihemplo kag siya mangin talos man para sa tung hindi mabautismuhan. Kaangay sang kaangay sang kawatan, no? Dira sa Lucas 23, 42-43. Wala siya matugmawan apang si tungod kay wala na siya sang oportunidad nga ipakita ina si Kristo ni kong mamakabiyanan was baptized in substitute man para sa iya. So, the question is importante? Yes, importante gid ini kong mga kapaglaom. Ang sunod niya pamangkot niya aton pagkasabton. What was one, no? Ano ang isa sa mga katapusan ng instruction ni Jesus sa iya mga disipulo sa wala pa siya magkayab dito sa langit? Matthew 28:19-20. Busa lakat kamo kag himuon nga mga ano? Gintutun-an ang tanan nga mga kapungsuran nga nagabautiso. Una, himuon ninyo nga gintutunan ang tanan nga mga kapungsuran. Kag ano pagid? Nga nagabautiso sa ila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Ato na ibunuan nga ang mga katapusan nga pulong sang isa ka tawo nga aton pinalangga, no? Sa hindi pa sila maglakat, ang ila pamilin-bilin importante gid katama. Kag diri aton makit-an nga si Jesus actually nag-share sang vision sa bag-o nga iglesia nga iya gin-establisher kung ano ang dapat nila himuon. Himuon nga gintutun-an ang mga tao sa bilog nga kalibutan kag pamautismuhan sila actually, no? Pamautismuhan sila. And as they accept Jesus, no? So, aton makit-an that Jesus actually nag-encourage, no, sa mga tao to accept Jesus and also will be what? Will also be baptized. Na-notice ninyo na there is also a need, no? May ara man panginahanglanon na ang mabautismuhan, kinahanglan mabautismuhan sa ngalan, sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. You see, there is this right authority, no? Sa bautismo, right authority. Authority amuni in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit, no? The Father who cares for us, the Son who saves us, and the Holy Spirit actually nga naga-empower sa imo kag para sa akon. So, ang katabotan nga instruction was to make disciples and baptize them in the name of the Father who cares for them, the Son actually who saves them, and the Holy Spirit who empowers them. Question number 3, pila ka metodo sang tugmaw or bautiso ang ginarekomenda sa Biblia? Ang biblical baptism, Ephesians 4 verse 5, isa ka Ginoo, isa ka pagtuo, kag isa ka bautismo. Isa lang gid ini kong mga kaabyanan, just about every religion sa sining planeta sa kalibutan may unique nga pamaagi actually sa pagbautismo, sa pag-welcome sang ila nga mga bag-o nga mga intutunan. Some religions actually nagagamit sang dugo, ang iba nagagamit sang oil o kun asin, no? In the Christian faith alone, may mga 15 kananari-sari na approaches actually sa pagbautismo ang ginagamit depende sa kultura o kontradisyon.
Apang ang Biblia nagtudlo sa aton nga isa, no? Nagtudlo the method of baptism is really important kag isa lang gid kapaagi sang paghimo sini hinigugma nga mga kapaglawom. In fact, the word baptism literally means to immerse or to submerge. Naghalin ini sa Griego nga pinulungan bautizo, gani, no? Therefore, another word for baptism would simply means immersion or atong ilubong sa tubig. Ang Biblia wala gid magagamit sang pulo nga wisik-wisik o kun buo-buo bilang appropriate nga metodo sa pagbautismo. The one true baptism nga ginatudlo sa Biblia amo ang bautismo sa tubig by immersion o gintum-oy gid ini kog mga kapaglaom. Question number 4, who was Jesus baptized? Okay? Who was Jesus baptized? Mark 1, 10, and 8. No? Mark 1, 9, and 10, I should say. Sa santo nga mga adlaw, si Jesus nag-abot gikan sa Nazareth sa Galilea, kag nabautismuhan ni Juan sa Jordan. Kag sang nagtakas siya sa tubig, sa galayon nakita niya, nagpihak ang mga langit kag ang espiritu subong sang salampati nagkunsad sa ibabaw niya, bersikulo 11, kag naggikan sa isa ka tingog sang langit, ikaw hinigugma ko nga anak, sa imo nahamuot ako. You would notice here nga si Kristo actually nagsang siya ginbautismuhan, nagpanaog siya dito sa tubig, kag pagkatapos siyempre may tingog nga halin sa langit kay nagasiling ini ang akon anak nga pinalangga nga sa iya may kahamutan ako. Kag pagkatapos siya nagintugmawan, nagtakas siya halin sa tubig hinigug mga kapaglaom. Buot sing ganon, aton makitaan nga ang aton modelo or ehemplo nga amo si Ginoong Kristo, gintugmawan sa paagi, nga gintumoy o kung ginlubong sa tubig, kag naghawas man siya sa tubig, hinigog mamakabiyanan. So, sang si Kristo gin-immerse, gintumoy sa tubig, importante man nga ikaw kag ako, magasunod actually sa amuman, nga metodo nga gintudlo o kung ginbili ni Ginoong Kristo. You would also notice nga si Kristo wala gintugmawan bilang isa ka baby or isa ka bata, no? Gintugmawan siya sa nag-edad niya siyang ano? Nag-edad niya siya sang 30 anyos, hinigog mga kabiyanan. Pagkatapos ito, nagsugod siya sang iya public ministry, no? Sang ginhambalan na siya sa may tingog sa langit niya nag-affirm na siya amo ang beloved son in whom the Father actually is well pleased. Bilang mga Kristuhanon, kita ginapangabay sa pagsunod sa kay Kristo, no? Ang aton pagsunod sa iya nagakinhanglan sa pagtuo kag ang pagtuo as a believing adult and be fully immersed dapat kita dira sa bautismo agud matuman ang mga ginakinahanglan sang tanan nga pagkamatarong. Matthew 3 verse 5 hinigugma nga mga kapaglaom. So, ang bautismo actually direkta ini nga katumanan man sang propesiya nga ginmention sang Daniel 9 bersikulo 25, no? Ang bautismo ni Ginoong Kristo natabo gid insakto sa panahon actually sang AD 27 bilang katumanan, no, that the anointed one Jesus Christ will be baptized on the 27th AD in Daniel 9 verse 25. It was the point, no, when Jesus actually left his trade bilang isa ka carpenter kag nagsugod siya sang iya pagministeryo bilang Mesias hinigog mamakamyanan. So aton maklaro na ang bautismo ni Kristo actually was a very important event. It was not ordinary, it was very important. So how did Philip? Si Philippe naman bilang mga sumulunod ni Kristo, paano niya, no? Paano niya ginbautisuhan ang Ethiopian? Acts 8 verse 38 nagsiling kag naglusong sila nga duha sa tubig. Okay, nagada sila, naglusong sila sa tubig. Si Philippe kag ang Eunuco kag ginbautismuhan niya siya. Bersikulo 39, kag sang nagtakas sila sa tubig, si Pilipi ginbalitbit sang espiritu sang Ginoo, kag wala na siya makita sang Eunuco, kag nagpadayon siya nga malipayon sa iya dalanon. Notice ini gugma makabianan, no? Klaro diri nga sa sininga teksto nagapahayag sa aton nga ang apostoles actually wala niya pagbailuhi, wala niya pagliwata ang metodo nga ginbili ni Ginoong Kristo kun paano i-welcome ang isa nga nagtuo kay Ginoong Kristo ka magsunod sa iya. Okay?
Aton makita nga si Pilipi diri kag ang Ethiopian nga eunuch actually nagpanaog dito sa tubig kag nagtaka sila halin sa tubig, no? Both of them actually ara dito sa tubig, agud masiguro nga ang bautismo nga ginhimo para sa eunuch was a baptism by immersion o kung gintumoy gid suno sa ehemplo, sa metodo, sa modelo nga sa example nga ginbilin ni Ginoong Hesukristo, mga kapaglaom. Question number 6, what does the symbol of water represent? Ano gid bala nga ito ilubong sa tubig? Anong kinasimbolohan sa tubig? We're all aware, hinugong mga kabayanan, na ang tubig actually is a universal solvent, no? Is actually a universal solvent. But let's ask the Bible, Acts chapter 22 verse 16, kagkaroon, naabala, nagapalantang ka, tindog ka, sa lingnan po ni Pablo, tindog ka kag magpabautiso, kag manghugas sang imo mga sala nga nagapanawag sa iyang ngalan. So ang simbolo gali sang tubig gingamit ini bilang cleansing through the washing. Kaysa nasiling ko na water is a universal solvent. So ang pagtumoy sa aton sa tubig, ang tubig nagasimbolo sang pagtinlo sa aton, sang paghugas sa aton mga sala. Ini nagasimbolo sang purity, bag-o nga pagsugod. So tanan kita actually can have a fresh start again. Ang aton mga malaway nga nahimo, ang aton mga mapait nga nagliligan, ang aton makangilidles actually nga mangliligan, we can actually leave that and have a fresh start again in the Lord, no? Kung nahuya kita, no, sa mga kuyanan naton, sa mga kalapasan naton, in our discouragement, we can actually start again and have a fresh start of life, then subong agabi ang pamangkot, why not consider being baptized and have a fresh start with Jesus again? You see, as I mentioned ko na sa inyo, ang bautismo hindi lamang ini cleansing, but this is also a what? A turning point sa aton kabuhi. No? A washing away of old life sang aton dumaan nga kabuhi kag pagbulos sang bag-o nga kabuhi dira kay Ginoong Jesucristo. Please take note nga ang tubig wala sang gahom. Ini simbolo lang, no? Sang pagtinlo sang aton mga sala. This is purely symbolic kung sang ginhimo ni Ginoong Jesucristo para sa imo kag sa akon kabuhi. By virtue of the sacrifice of Jesus dito sa Kalbaryo sa cross, you are cleansed, I am cleansed. Tungod sa bautismo, nagasimbolo ini sa paghuga sa aton, sa pagtinlo sa aton mga sala, aton nahibaluan nga ang pagwisik-wisik o kung pagbubo sa tubig, hindi sufficiente actually nga makarepresentar sa simbolo na ikaw kag ako gintinloan actually sa aton mga ano, no? Sa aton mga sala. There is actually only baptism with whole body immersed nga gintumoy, ginlubong dira sa tubig ang magarepresent nga kita gintinluan sa aton mga sala. Question number 7. What does the practice, ano bala ining practice of baptism itself symbolize? Anong kahulugan sa sining practice nga sang bautismo? Roma 6 versikulo 4 nagsiling, busa paagi sa bautismo ginlubong kita kaupod niya sa kamatayon, agod nga subong nga si Kristo ginbanhaw paagi sa himaya sang amay, amuman kita magaginawi sa bag-ong kabuhi. Oy, nakita nato, no? Ari diri ginlubong, napatay, kag nabanhaw. Ay, ato nahibaluan. No? Nga ang bayad sa sala actually amo ang kamatayon, kag ang bunayad nga dulot sa Dios amo ang kabuhi nga wala isang katubtuban. We're all aware because of the great love of Jesus, he died for us. No? He died, he was buried, and was resurrected. By faith, ha? By faith, pinagi sa pagtuo, nagapati kita, nagatuo kita, na ang sakripisyo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross will be my experience, and I will dramatize that, I will enact that. Ako ni nadawaton by faith. So when I die, I am buried, no? Mapatay ako, gilubong ako, kag mabanhaw actually ako sa bag-o nga kabuhi dira kay Ginoong Jesucristo. So sa aton pagali, ang pagkapatay, paglubong, kag pagabanhaw, symbolically ini gintuuhan naton nga ang kamatayon ni Kristo dito sa cross para ini, para sa imo ini, kag para ini sa akon. Amuna nga ang pagtumoy, ang immersion actually importante because this is being buried. Hindi ka pwede maglubong nga wisik-wisikan mo lang, no? Or buubuan mo lang. Dapat ginlubong gin ini kong mamakaabyanan. Nagasimbolo ini, aton i-summarize, no? Kamatayon sa aton dumaan nga kabuhi, no? Dumaan nga kabuhi. It is no use nga gusto kita mabautismuhan
kung hindi kita preparado nga tugutan nga aton dumaan nga kabuhi aton nga ano, aton ilubong, aton patyon or madula na ininigog mga kaabyanan. So, ang bautismo nagasimbolo that we will die with our old self, ang aton bugalon, repulsive, no? Dalok nga klase sang kabuhi kag islan sang bag-o nga kabuhi dira kag Ginoo Kristo. Ano ba gid? This is burial, paglubong sang aton old life, sang aton dumaan nga kabuhi. Ang Biblia nagsiling, no? That in baptism, we are buried with him actually in Colossians 2 verse 12, no? Once again, no amount sang sprinkling or pouring could actually bury sang aton old life. So hindi lang ang pagkamatayon sang aton old life, hindi lang ang paglubong sang aton old life, but also this means of having resurrection, of having a new life in Jesus. Once the old life is dead and buried, you are raised with a new life in igugma nga mga kapaglaom. So mga kaabyanan, those of us who are struggling with a sense of guilt, those of us who are struggling with traumas and all discouragement and mga failures nga ato nahimo sa nagligad, we can have, no? Pwede kita makaangkon sang fresh start with Jesus and bury the old life, bury the old life, no? Ato ni ilubong, atong tugutan nga mapatay ining kag magabanhaw kita sa bag-o nga kabuhi dira kay Ginoo Kristo. You see, in fact, ang bautismo, nagakahulugan ining kita nagapakasalman kay Ginoo Kristo. No? Kita nagapakasal na. So ang dumaan actually nga tao na bag-o na kay nagpakasal na kita kay Kristo. Ang bautismo importante actually sa Kristohanon nga kabuhi. Kaangay nga ang kasal or wedding is important to a marriage. Sa ato nahibaluan nga ang Biblia nagsaysay nga si Kristo amo ang palamanhon kag ang iglesia or kita amo ang iyang asawa. So kung wala ikaw makapakasal kay Kristo, of course, pagbalik ni Kristo hindi niya pagbalikan ang ini ni asawa, kay ang iya balikan ano lang ang iyang asawa. Susubong, you have to make a decision whether you will be wedded with Jesus or not. Ini ka makasiling nga ginkasal ikaw kun wala sang kasal actually nga natabo, you have to make a decision. Gusto sang Ginoo nga makaangkon ikaw sang intimate actually kag ako sang intimate nga relationship. Kay it is a time sang pagpakasal that publicly we have made a statement. Wala ko ginkahuya, gintalikdan ko ang kalibutan kag ginpili ko ang ini nga babaye or ini nga lalaki. In the case sang aton pagpakasal kay Kristo, wala ta ginkahuya si Kristo. We have chosen actually to choose Jesus and be willing to be wedded with Jesus. And from then on, you begin to have an intimate relationship with Jesus. No? You begin to have an intimate relationship with Jesus. And again, ini nga illustration nagakahulugan nga ang bata or a baby could not actually start a marriage o kung kaangay nga magapakasal, ang bata hindi makahimo sang kaangay nga decision. Number 8, whose name do people take kung sila matugmawan? Si ang ako na asawa, sang siya nagapakasal sa akon, ang iya apelyido nga Fernandez, hindi na. Nahimo na nga Gonzales, nahimo na nga parehasang akon nga apelyido. Ano man ang matabo kung kita magpakasal o kung mabautismuhan dira kay Kristo? Galacia 3:27, kay ang kapidan sa inyo nga ginbautisuhan kay Kristo, nagsuklob kay Kristo. So, ano gali? Kung kita gintugmawan dira kay Kristo, firstly, ginbaptismuhan kita dira kay Kristo, ini nagakahulugan nga aton gindawat siya bilang aton best friend, aton gindawat siya actually bilang aton personal nga manuluwas, kag ikaduha, aton man gin suklob si Kristo. Kaangay nga ang isa ka babae actually usually takes the name of her husband. Like sa akon nga ginilustrar kay nang akon nga misis, hindi na si Marjalina Fernandez kundi kasi Marjalina Gonzales na. Kun aton dawaton si Kristo pinaagi sa santo sa bautismo, we put on Christ and now we become Christians. Nangin sumulunod na kita ni Kristo hinigugma nga mga kapaglaom. So we put on Christ, we become Christians. Question number 9, does it really matter which form of baptism is used? Ang Galacia 1 versikulo 8 nagsiling, no? Bisan kung may mag-abot, no? Ang anghel aling sa langit o kung may nagawali nga
hindi suno no sa maayong balita ang amon ginuwali na sa inyo. Ay, ano sila niya? Let him be a curse. Kinahanglan ang aton sundon amo nga ang gintudlo actually sa balaan nga kasulatan. The reason why it matters, you know, how and when we are baptized revolves around the symbolic meaning of baptism. Amo nang siling ko kayo na sa inyo, hindi pwede nga buwisik-wisik o kung bu-bu lang kay ang simbolo actually sa bautismo kinahanglan ginlubong. Ti hindi pwede nga maglubong nga ginwisik-wisikan mo lang. Hindi pwede maglubong nga ginbu-buan mo lang. Kinahanglan ilubong gid, no? Ilubong gid sa tubig. Everything about baptism is symbolic. If we get one aspect nga wrong, the whole practice of baptism actually is made meaningless, no? Amo na nga kinahanglan nga aton gid sundon ang gintudlo sa balaan nga kasulatan. Suno sa balaan nga kasulatan, no? Ang Biblia nagtudlo nga ang pagbautismo nagapakita ni sang aton nga pagtuo, sang aton paghinulsol, sang aton pagtuad kag sa tanan nga mga gintudlo sa balaan nga kasulatan. Kag ining aton pagtuo, aton paghinulsol, aton pagtuad magadulong ini sa aton sa pagpakasal kay Kristo, sa pagpatugmaw sa iya, no? Hindi na kinahanglan nga piliton kita, hindi na kinahanglan nga iduso pa kita. Once we believe in Jesus, once we have repented of our sins, we wanted to follow what Jesus actually had done for us, no? So gintudlo ini sang Biblia nga may isa lang gid ka porma sang bautismo, no? One faith, one God, one baptism sa Episo 4, no? Aton ginbasa kaina. So importante nga aton sundon ang ehemplo nga gintudlo ni Ginoo sa Kristo kag aton sundon ang klaro nga gintudlo sa balaan nga kasulatan. Question number 10, on what basis do we find other forms of baptism entering into the church? Ano nga balasian ini? Mark 7 verse 8. Ah, ini tungod sa tradisyon sang tao, indi suno sa gintudlo sa balaan nga kasulatan, kundi tuno sa pinalaton-laton nga sugid o kung tradisyon sa mga tao. Ilagin adoptar ini tungod sang mga tradisyon sa mga tao apang wala ini pagintudlo sa balaan nga kasulatan. You see, madamo no sa ancient churches, no, nimo tan-aon asa subong ang may mga baptismal fonts actually nga gingamit for Bible baptism. Damo pa no sa mga iglesia back in the ancient Europe actually ang nagapakita that there is a place nga ang bautismo nga ginagamit amo ang bautismo sa pag-immerse ini kung mamakabiyanan. So, ang church, no, the church of the 4th and 5th century, diri na sila nag-develop sa idea nga halin sa baptism by immersion, ginsugod na ang pagwisik-wisik o kung ang pagbubo, na-develop ini nga idea nga ang mga bata gintugmawan man because ilaging kilala that they're guilty of the original sin ni Adan, no? Therefore, they're lost. So kung napatay sila, kagini sila kuno matugmawan, basi, they will be lost forever. Amo na siling nila, there is a need for babies to be for cleansing and initiation into the family of God. Ining practice of infant baptism, actually, officially gin-sanction ini dito sang church at the Council of Mila in 1416 AD. Over the time, no, ang practice sang bautismo became a tradition that was enforced by the church, no? So gin enforce na ini nga bautismo, pagbautismo sang bata ihimuon na in the church, no, in the universal church. Throughout the Christian history, many people, damo sa mga tao ang nagsupak actually kag nagpractice gihapon, ang naghimo gihapon sa biblical baptism nga ginlubong o kun gintumoy o kun ginimmerse, no, kag ini nga mga tao nagsuffer sila sang madamo, damo actually nga they have been persecuted as well, they have been killed actually, no, madamo sa ila tungod kay ini sila convicted nga sundon ang ginbili ni Kristo, ang gintudlo ni Kristo amo nga amo sa gihapon to ang ila ginhimo, no, madamo sa ila ang gin actually gin panghingabot gin pamatay tungod sang ila pagsupak sang decision dito sa council at Mela. Question number 11, how do we know if we already if we're ready for baptism? Paano naton mahibaluan nga ready na kita sa bautismo? Number 1, Matthew 22:36-37, when you love Jesus and he is the center of your life, no? Kun palangga na nimo si Kristo, ginhigugma na si Kristo kag siya na ang sentro sa imo kabuhi, then you are ready to what? You are ready for baptism. You see, as I mentioned, hindi kinahanglan nga piliton ikaw or iduso ikaw para magpatugmaw kay Kristo. Once you're in love with Jesus, once you're in love with God, with Jesus, and he is the first, best and last sa imo kabuhi, then
you wanted to be baptized. That's number one. Ikaduha, 2 Corinthians 5:17, when you have accepted Jesus as your personal Savior, kung gindawat ni mo siya, in love ka, kaya gindawat ni mo siya bilang imo personal na manuluwas, hindi lamang ina, Matthew 28, 19, and 20, kung na-experiensya ni mo ang bago nga, pagkabata, bago nga pagkatao dira kay Ginoong Jesucristo. Not only that, but also in Mark 16:16, kung nahangpan nimo, kagintuuhan nimo ang tanan na gintudlo ni Kristo dira sa bala niya kasulatan, then you are ready for baptism. Next, Acts 2 verse 38, when you have repented, kung ikaw naginulsol sang imo mga sala, sa mga sala nimo sa nagliligad, gintuad nimo, gintalikdan nimo, then you are ready for baptism. Romans 6, 5 and 6, when you have agreed to turn away from the old, from the sin, and live a new life with Jesus. Amuni ang pila ka mga tikang abiyan na aton dapat huna-hunaon or i-considerar when before we are being ready for baptism. No? Kung palangga naton si Kristo, kag siya nang sentro sa aton kabuhi. When we accepted Jesus, when we believe in Him, when we repented of our sins, when we experienced a new birth experience with Jesus, and when we are willing na aton talikdan ang aton malaway nga nagliligad, and we'll have a fresh start, begin a fresh start with Jesus. Again, pero hindi kinahanglan, no? But again, hindi kinahanglan that you have to feel that you are good enough, ready enough to be baptized. Tungod kay ang bautismo is for those who have accepted Jesus and wanted to live a life together with Jesus, with Him. No? Ang duha nga nagahigugmaanay sa isa kag isa will usually spend time getting to know each other before they get married. Kag ang bautismo actually amo ang exciting nga event, exciting yet serious nga decision kag gusto sang Ginoo nga ikaw kag ako. If you accept Jesus and believe in Jesus, ano pang nagahulat sa imo? Would you like to be married, to be wedded with Jesus? Gusto ba nimo nga magpakasal kay Kristo? Again, as we have mentioned, do not wait until you feel good enough. God loves you, and baptism is the start of the new spiritual journey with Jesus. So mga kapaglaom, you can have a fresh start with Jesus right now. What must accompany the baptism of water? Ano ang dapat magaupod sa bautismo sa tubig? Ato ni importante nga dapat hangpon. First, okay, Juan 3 versikulo 5 nagsiling, si Jesus nagsabat sa pagamatuod nagasiling ako sa imo, kun ang isa hindi matao sa tubig kag espiritu. Tubig kag espiritu, hindi siya makasulod sa ginharian sa mga langit. Ang bautismo sa tubig, nagakinahanglan na maupdan sang bautismo sang balaan ng espiritu, kag ini nga bautismo sang balaan ng espiritu should be a daily experience. Every day, we should be bathed, we should be baptized, we should be fully immersed with the Holy Spirit. We need, no? Nga aton pangabayon ang balaan ng espiritu, nga amo ang magtugot sa pagbag-o sa aton kabuhi, sa imo kabuhi. Kay ang role sang balaan Espiritu amo ang pag-convict sa aton mga sala, sa pagpakita sa aton sa pagamatarong ni Kristo, sa pagpakita sa aton sa solusyon sang sala. And then the more we allow ourselves to be bathed, to be washed, you know, to be baptized by the Spirit, the more actually we become like Jesus. And so it is important, no, that the Holy Spirit will, that we will allow the Holy Spirit, no, to help us understand the scriptures as well, the teachings of the Word of God in John 16 verse 13. So ang bautismo sa balaan ng Espiritu will demonstrate, no, makita naton ini nga ara ang balaan ng Espiritu sa aton, kung ang bunga sa balaan ng Espiritu nga mabasa naton sa Galatia 5:22 pagkato sa 23, no, makitaan sa aton kabuhi. When we receive the gifts of the Holy Spirit, this power, the Holy Spirit actually enables us to effectively share the good news of God's love as well to other people. So aside from baptism of the water or immersion in water, dapat we will be immersed as well in the Spirit of God by the Holy Spirit. Question number 13, does baptism have any connection with joining a church? Aton tanawon ang Acts 2 verse 41, gani nagbaton sang iya pulong, no? Those who accept Jesus, those who accept and receive actually the teachings of Jesus, they were what? Ginbautismuhan sila, and they were added, no? They were added to them, and the Lord added to the church. So ato na himbuluan nga
ang mga nagdawat kay Kristo bilang ila personal nga manluwas ginbautismuan. Kag samtang sila ginbautismuan, gindugang sila sa iglesia sa Dios, sa katawhan sa Dios, sa ilang nga mga gitawag halin sa kadudulman pakadto sa makatilingala nga kahayag. Colossians 1 verse 18, siya amo ang ulo sang lawas nga amo ang iglesia. Ay, ang Dios may iagali siya matutuod nga iglesia. Siya ang ulo kag ang tanan nga mga sumulunod niya kabahin sang iya lawas. So when we make a decision actually to accept Jesus and to begin a journey with Jesus, we will go and be part of the family of Jesus, sa katauhan sang Dios, and we become part of the church family of God. And ang unang Korinto 2 versikulo 13, nagsiling, kay sa isa ka espiritu ginbautismuhan kita sa isa ka lawas, no? So, by one spirit, we were all baptized into one body, and that one body is the body of Christ, the body ng mga sumulod ni Ginoong Kristo. We belong to that one body when we are baptized. Sinigog mga kapaglaom. So, there are, may iban nga mga tao nga gusto sila magsugod sa bag-o nga kabuhi kay Kristo, gusto sila nga matugmawan, but they don't want to become part of the family of Jesus. They don't want to join the church of Jesus. Ang Biblia klaro nga nagtudlo sa aton, kung kita gintugmawan dira kay Kristo, automatically we become part of the body of Christ. The body of Christ na amo ina ang iglesia sang Dios. The church actually is the chosen, God's chosen body of people nga magbulig sa aton, nga magnurture sa aton espirituhanon nga panglakatan, sa aton espirituhanon nga pagginawi, as well as will work with us sa pagwali sa maayong balita sa bilog nga kalibutan hinigog mga kabyanan. Agod nga ang iban nga mga tao magadesisyon man sa pagsunod kay Ginoong Kristo pinaagi sa santos nga bautismo. When we are baptized, we are also making a commitment to become part, an active part, or active member of the Church of God. Hinigong mga kabiyanan. Last question, is rebaptism ever approved? May iban sa aton diri mga kapaglaom, na probably natugmawa na, nabautismuhan na, sa insakto nga metodo, immersion, sa right nga purpose, ang manangkapatawaran sang sala, and in the right authority, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. But the question is, pwede ba lang magpa-rebaptize? Nakahimo ako sang sala, gintalikdan ko si Kristo. Is there a record in the Bible nga magtudlo sa aton or mag-allow sa aton of rebaptism? And Acts, no? Aton mabasa diri sa Acts 19:2-5 nga nagsiling siya sa ila, nabaton bala ninyo ang Espiritu Santo sang nagtuo kamo? Kag nagsabat sila, wala kami bisa nakabati kun may Espiritu Santo. Versikulo 3, kag nagsiling siya niyan, ano bala, ginbautismuhan ka mo. Nagsabat sila sa bautismo ni Juan, kag si Pablo nagsiling. Versikulo 4, si Juan nagbautiso sang bautismo, sang paghinulsol, nga nagasiling sa katauhan, magtuo sila, kag magsunod sa iya, nga amo si Jesus. Versikulo 5, sang pagkabati nila sini, ginbautismuhan sila sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Although nga bautismo, ideally, only once lang ini nga experience. Pero mga instances sa Biblia na ang rebaptism is not actually is not only appropriate but recommended. May mga panghitabo or circumstance, kaangay sini circumstance sa Biblia na ang rebaptism wala lamang hindi lamang appropriate apang gina-recommended. Kaangay sini, no? Nabatian, no? San si Pablo nagwali dito sa Ephesus, he found a group actually of people nga nabautismuan by John the Baptist. Pero wala sila makabati, may kaangtanan sa balaan nga espiritu. And so when they actually have received the new truth, the truth about the Holy Spirit, then actually they were baptized, no? So kung may ara kay kita substantial new truth nga na discoveryan, then ang rebaptism is really appropriate in higug mamang kabyanan. Like in the case of this group of people sa Acts 9 verse 2-5, wala sila makahibalo, makabati sa teachings of the Holy Spirit, then it was but proper and recommended nga sila ginbautismuhan liwat. Ikaduha, ikaw nagtalikod, when you have divorced actually with your relationship with Jesus. If you have left Jesus and abandoned that relationship, it is also appropriate nga ikaw kag ako will have to have a fresh start with Jesus again. Inigog mga paglaom. Kung imo gintalikdan, ginpakawian si Ginoong Kristo, now is the opportunity actually na kita makahimo sang bag-o nga pagsugod liwat dira kay Ginoong Kristo. When the apostle actually was tempted to put off
his baptism for a later time, no? What advice did he receive? Ano ang adlaygay nga ginhatag sa kay Pablo sang ginabalan siya nga hindi lang anay magpatugmaw, no? Aton mabasa sa Buhat 22 bersikulo 16. Kagaron naabala nagapalantang pa ka, tindog ka kag magpabautiso, kag manghugas ang imo mga sala nga nagapanawag sa iya ngalan. One of the most effective nga tactics ang kaaway amo nga kita nga mga tao nga nagunahuna sa pagbabautismo, magasiling kitang sa buwas lang ko, sa sunod adlaw lang, sa sunod bulan, sa sunod tuig lang. God, ang kaaway gusto nga mag-procrastinate kita, no? Mag-procrastinate kita nga hindi kita anay maghimo sang amusin ang desisyon. Apang abyan, anong ginahambal sang Biblia? Ang Biblia nagsiling, ano pang ginahulat mo? Don't put off baptism until you think you are good enough. Do not wait until you feel you are clean. Hindi kita maghulat nga at least mabatsyagan na ito nga kita tinlo na. Hindi makita maghulat until nga masiling kita mga tao sa aton palibot, approve na namian na sila sa aton. Ang Biblia nagsiling, tindog ka kag magpabautismo. Hindi magpalantang, hindi magpangduha-duha. Make a plan to be baptized and have a fresh start with a new life with Jesus through baptism. Inigugma nga mga kaabihanan ka mga kapaglaom, kundi in man ikaw nagapamati sumong. Maybe you have been baptized, but you have alienated from the Lord. Kagusto ni mo magsugod sang bagong relasyon sa Ginoo. Sa sining maabot nga Sabado, Agosto 8, mahimuon kita nga mass baptism sa nagkalain-lain nga mga party sang kaumahan sang West Visayan Conference. Hindi ka magpangduha-duha. Mag-approach ka, magsulat ka sa amon, or magpakig-angon sa inyo elder or sa inyo pastor, or magsulat diri, no, sa Hope Channel WBC para mabuligan namon ikaw. Or ikaw abyan, subong, wala pa mabautismon, apang nakilala mo na si Kristo, ginpalangga mo na si Kristo, nagdesisyon na ikaw sa pagtalikod sa kalibutan, and you want to follow Jesus, you contact us, you contact your pastor, you contact your elder, or contact us, and we will assist you. Sa sining maabot nga, Agosto 8, may ara kita mass baptism nga paghimuon. Kag sa masunod nga mga Sabado, you can also join us, sinigong mong kabyanan. But again, ano pa ang aton ginahulat? Kon imo nabatsyagan nga ang Dios nagapanawag sa imo, kagusto sang Ginoo nga mag-start sang bag-o nga kabuhi upod sa imo, kagusto sang Ginoo nga buligan ikaw, agud ang aton makahuluya nga managliligan, ang aton mga mapait nga mga naagyan will be buried, pinaagi sa pagtabon sa pagkamatarong sa dugo ni Ginoo sa Kristo nga ginula sa Kalbaryo sa cross. Kag ikaw kag ako magasugod sang bag-o nga kabuhi dira sa iya. Ano pang ginahulat nimo ni gugmang mga kaabyanan? Amo bala ini ang imo handom? Ang handom nimo nga sundon nimo sa Ginoong Jesucristo bilang imo personal nga manluluwas. If this is your desire ni gugmang mga kapaglaom sa pagsugod kay sa pagsugod sang bag-o nga kabuhi dira kay Ginoong Jesucristo. Luego ikaw awhagon sa pagtindog kundi in man ikaw kay aton itugyan ang aton kabuhi sa iya samtang magapili kita sa pagpakasal sa iya. Kapangamuyo kita. Ginoong Dios, labing balaan namon nga Amay. Salamat sa maayong balita nga imo ginpaabot sa amon. Nga ikaw nagapalangga, naghigugma gid sa amon. Nga ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, agud luwason kami sa amon Ginoo nga kahimtangan nga wala sang paglaom. Kag ikaw Ginoo nagtanyag nga kun kami nahigugma sa imo, nagtuo sa imo, nagtalikod sa kalibutan, ikaw nagtanyag sang bag-o nga paagi. Sang isa ka paagi nga makasugod kami sang bag-o nga kabuhi, a fresh start again, O Lord, with you through baptism. Kag ang imo mga kanakan nga nagapamati sa kundiin man Ginoo nga parte sang kalibutan, diin man nga parte o Ginoo sa kaumhan sang panay kag gimaras, nakadesisyon na ang iban sa ila sa pagpamati sa nagdesisyon na ang iban sa ila sa pagsunod sa imo, sa pagpamati sa imo panawagan Ginoo, sa pagtalikod sa kalibutan kag pagsunod sa imo bilang ila personal nga manuluwas, o Ginoo, silyuhi ang ila mga desisyon, silyuhi ang ila pagpili sa pagpakasal sa imo. Agud nga kun ikaw magakarina, kun ikaw magabalik na, sila kami nga nakapakasal sa imo, may kalipay kag may kaisog sa pagtindog, sa pagsiling, yari na ang amon Dios nga ginapaabot nga sa iya may kalipay kami. O Ginoo, buligi ang mga desisyon sa imo kanakan nga nagpili sa pagsunod sa imo pinaagi sa Santos nga bautismo, masilyuhan Ginoo kag mangin maisugon sila sa pagsunod sa imo asa gid sa imo ikaduha nga pagbalik. Ini ang amon pangabay sa ngalan kagawang ni Ginoo Jesus. Amen.
Ningong mga kapaglaom, madamo gid nga salamat no sa inyo nga pagpamati kapag pakiupod. Ikaw abyan kon may kilala nga nakahimo na sa desisyon sa pagsunod kay Ginoong Kristo pinaagi sa Santos sa Bautismo. Hindi kita mang kalipad kon may nakilala ka mo nga Adventista or tigulang sa iglesia or ato mga pastors o kon wala, pagpakig-angot lamang no sa number o kon i-comment diri no ang inyong concern, ang inyong pamangkot agud pagiyahan namo. Sa liwat, maayong gabi sa atong tanan, kag madamo sa Dios.